Genesis, Kapitulo 18. Ang isa ka anak nga lalaki, ginsaad kay Abraham. Ang Ginoo nagpakita kay Abraham sa balaan nga mga kahoy sang Mamre. Si Abraham nagapungko sa pertahan sang iya tolda, sang udto nga adlaw. Kag sang magtungkaaw siya, nakita niya ang 3 ka tawo nga nagatindog didto. Sang pagkakita niya sa ila, nagdalagan siya sa pagsugata sa ila. Nagluhod siya ka nagduko, nga nagasiling, "Sir, ano ang mahimo ta sa inyo? Kung mahimo, hindi pagligari ang akon puluyan, kundi maghapit gid kamo. Makuha ako anay sing tubig agud makapanghinaw kamo sang inyo mga tiil. Pahuway anay kamo diri sa idalom sining kahoy. Makuha man ako sing sarang ninyo makaon. Makahatag ini sa inyo sing kusog sa pagpadayon sang inyo pagpanglakaton. Nagkari kamo sa akon puluyan, ganiyari ako sa pag-alagad sa inyo." Nagsabat sila, "Sige, salamat gid." Si Abraham nagdali-dali sa pagsulod sa tolda, kag nagsiling kay Sarah, "Dali-dali ka, kag magkuha sing isa ka sako sang imo labing maayo nga arina, kag magluto sing tinapay." Dayon nagdalagan siya pakadto sa iya mga baka, kag nagpili siya sang isa ka tinday nga matambok, kag ginhatag ini sa ulipon nga nagdali-dali sa pag-aman sini. Nagkuha siya sing kiso, gatas, karne, kag ginbutang ini sa atubangan sang mga tawo. Didto sa idalom sang kahoy, ginpakaon niya sila. Dayon nagpamangkot sila sa iya, "Diin ang imo asawa nga si Sarah?" Nagsabat siya, "Yara siya sa sulod sang tolda." Ang isa sa ila nagsiling, "Sa tapos sang 9 ka bulan, magabalik ako, kag ang imo asawa nga si Sarah magaanak sing lalaki." Si Sarah nagapamati didto sa pertahan sang tolda sa likod nayon ni Abraham. Si Abraham kag si Sarah tigulang na gid kaayo, kag naguntat na ang iya pamulanon. Gani si Sarah nagkadlaw sa iya kaugalingon kag nagsiling, "Karon nga tama na ako katigulang. Magakalipay pa bala ako sa pagpatandog sa akon bana? Wala labot sini. Ang akon bana tigulang na naman." Dayon ang Ginoo nagpamangkot kay Abraham, "Ngaa nagkadlaw si Sarah?" Kag nagsiling, "Makabata pa bala ako nga tigulang na ako? May butang bala nga tama kabudlay para sa Ginoo?" Suno sa ginsiling sa nagakaigo nga tion, "Sa tapos sang 9 ka bulan, magabalik ako sa imo, kag si Sarah magaanak sing lalaki." Tungod kay nahadlok si Sarah, ginpanginwala niya ini nga nagasiling, "Wala ako magkadlaw." Ang Ginoo nagsabat, "Nagkadlaw ka gid." Si Abraham nagpakiluoy para sa Sodoma. Dayon ang mga tawo naglakat, kag nagkadto sa isa ka duog sa diin makita nila ang Sodoma. Kag si Abraham nagdulong sa ila. Ang Ginoo nagsiling sa iya kaugalingon, "Hindi ko pagtaguon kay Abraham ang akon pagahimuon. Ang iya mga kaliwat mangindako, kagamhanan nga pungsod, kag ang tanan nga mga pungsod sa duta, magapangayo nga bendisyonan ko sila, subong sang akon pagbendisyon sa iya. Ginpili ko siya agud iya suguon ang iya mga anak nga lalaki, kag mga kaliwat sa pagtuman sang akon mga sugo, pagi sa ila paghimo sang husto kag matarong. Dayon pagahimuon ko para sa iya ang tanan nga akon ginsaad." Dayon ang Ginoo nagsiling kay Abraham,
Tama gid ang mga panumbungon batok sa Sodoma kag sa Gomora. Kagang ilang mga sala, tama gid. Kinahanglan kadtuan ko kag tanawon kung ang mga panumbungon batok sa ila matuod o kung hindi. Dayon ang tawo naglakat pakadto sa Sodoma, pero ang Ginoo nagpabilin upod kay Abraham. Si Abraham nagpalapit sa Ginoo nga nagpamangkot, pagalaglagon mo gid bala ang mga matarong upod sa mga malaot? Kung mayara nga 50 ka matarong nga mga tawo sa syudad, pagalaglagon mo bala ang bilog nga syudad? Hindi mo bala pagpaiway ang syudad agud maluwas ang 50? Sa pagkamatuod, hindi mo pagpatsyo ng mga matarong upod sa mga malaot. Hindi ina mahimo. Hindi mo ina paghimuon. Kay kun amo ina, ang matarong pagasilutan pareho sa mga malaot. Hindi ina mahimo. Ang hukom sang bug-o sa kalibutan dapat maghukom sing matarong. Ang Ginoo nagsabat, kung makakita ako sing 50 ka matarong nga mga tawo sa Sodoma, hindi ko paglaglagon ang bug-os nga syudad tungod sa ila. Si Abraham naghambaliwat, kung mahimo o Ginoo, patawara ako sa akon kaisog sa pagpadayon sa pagpakighambal sa imo. Tawo lamang ako, kag wala ako sing kinamatarong sa paghambal sini. Abi, may 45 lamang kamatarong nga mga tawo. Laglagon mo bala ang bugos nga syudad tungod kay kulang sing 5? Ang Ginoo nagsabat, hindi ko paglaglagon ng syudad kung may makita ako nga 45 kamatarong nga mga tao. Si Abraham naghambaliwat, abi, kung may 40 lang. Nagsabat siya, hindi ko paglaglagon ng syudad kung mayara nga 40. Si Abraham nagsiling, hindi ka lang magkaakig sa akon o Ginoo, kay hindi ko mapugngan ang akong paghambaliwat. Abi, kung may 30 lang. Nagsabat siya, hindi ko paglaglagon kung may makita ako nga 30. Si Abraham nagsiling, Ginoo, kung mahimo, patawara ako sa akong kaisog sa pagpadayon sa pagpakighambal sa imo. Abi, kung may 20 lang. Nagsabat siya, hindi ko paglaglago ng syudad kung may makita ako nga 20. Si Abraham nagsiling, abaw o Ginoo, hindi ka magkaakig. Kag maghambal ako sing kaisa na lang. Abi, kung may 10 lang. Nagsiling siya, hindi ko paglaglagon ini kung mayara nga 10. Sa tapos ang Ginoo magpakighambal kay Abraham, naglakat siya, kag si Abraham nagpauli. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod nato naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 19. Madamo gid nga salamat.